To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Lasay 52 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat mayong gabi na naman sa atos sa mga ka-aksyon. Luzon, Visayas kag Mindanao. Magapangalaga naman ang inyo sa nga palatuntunan. Action Firing Line, Huwebes kita nga edisyon, Petsa 16, sa bulan sang Hunyo tuig 2022, nagahilapit na ang pagtapos sa mga inadlaw sa mga opisyal naton sa gobyerno nga kontani. May nabilin pa nga termino apang pierdido na kaligad nga eleksyon. Hibalaon naton kung ano ang rason dugay-dugay kay ang tiyempo naton diri kay na alas 2 ang hapon, damo sang nakibot, damo sang gulpi lang pang abaw-abaw, bangod gulpiada nga pagtupa sang ulan. Ang inyo ka-aksyon, Marlon Hiruvoya, tubtob sa tak na nga alas 6, ako na alas 9, mabulo paskog kaina ang pagbundak sang ulan ho. Resulta, subong makulod, damo sa mga lugar ang basang-basa, may mga lapotyak kag maduludanlog nga lugar, pero nga abala naghinali ang pagtupa sang ulan. Hibalaon nato na antes ang tanan, hibalaon ta sa bahin sa ato sa nga Provincial Disaster Management Program Division, upo nato na Action Gani Republika. Action Gan, mayang gabi. Please kami. May gabi, Action Mar, kag sa aton mga listeners, ari atag naton lakat sang aton chimpo sining gabi. Huwebes kita karon Hunyo 16 tuig 2022. Na piaran mo na nga kon sa aga, perti ka pa ang dason pagkahapon, makita mo sa nasidlangan nagagarhom ang galom. Isolated rain showers na amo ng karakteristik sinisubong sa aton nga chimpo, no? Mapaang dason ti matrigger na siya sa sungaw sang duta o kon urban heat man nga ginatawag ta nga localized thunderstorms. Mahalin gina di siya sa nasidlangan o kon eastern, no? Dason ipatupa yan na i-condense ang rain showers. Diri sa aton nga hapon, somewhere na sa iban nga lugar, no, sa aton probinsya. So, amo ning pamatasan niya, localized thunderstorms permi gakakibot ta nga nagulan. Hindi pa man na bagyo, no, hindi pa man na bagyo, localized thunderstorms para na. So, ang subong yang kondisyon sa kapungsuran sa aton tiyempo amo ning ITCC, Intertropical Convergence Zone. Ari siya nagaapekto sa Southern Mindanao, partikular sa lugar sa Davao Region, Socsargen, Basilan, Sulo, kag Tawi-Tawi nga idulot yang magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang Metro na Manila naman kag sa iban nga bahin sang atong kapungsuran upod na kita diri sa Western Visayas, Negros, Occidental kag syudad sang Bacolod. Generally fair weather kita sa aga pero pagkahapon may isolated rain showers siya kag thunderstorms amo to natabok ag ina sang hapon nga tugay ni sang easterlies kag localized thunderstorms. So nag-combine para sa si easterlies kag localized thunderstorms, no. So damol-damol ang galom gina kag kadamol man sang rainfall amount, ang intensity rate niya batyagan ko man kag inaara ko sa downtown. Diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao, upod man kita dire sa Western Seaboard sang Kabisayan nagapabilin sa gihapon ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin siya sa direksyon na sidlangan pakadto namin na sidlangan o kon east to northeast. Amo ning aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Pero kalmado nga aton baybayon, wala kita gale warning advisory nagapabilin lang
sa gihapon nga hari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsyang may takos ini. Ang wave height nga 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Karon alas 6:38 walang gidugay no. Ang taob naton 1.2. Ang hunas magabalos karon kaagahon alas 4:15 no. 0.0 metro ang kanabahon. Kag alas 6:11 nagtunod si Haring Adlaw sini nga hapon, magabutlak naman siya alas 5:26 buwas sa aga. Aring ginahalinan 26 hasta 32 degrees Celsius, nagahamboy sa sobra sa dalis nga 25 ang aton normal. Sa 32 nagasubra siya sa 30 degrees Celsius nga to the maximum sa aton normal. Amo ni kapaang, so ga-trigger siya sang maulanon nga halin sa localized thunderstorms. 68.8 o kuno 69.6 degrees Fahrenheit. Amo na ikabugusan sa aton lakat ng tempo sini nga gabi aksyon mar. Salamat Akson gan. Una sa balita, una sa aksyon. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division ti amo to localized thunderstorm ang tawag sa golpeada nga pagtupa sa nga ulan kainaman kainadamo sa mga nagatamwa diri sa may buildings ang Walrose matapos nga golpeada ang pagwaswas ang ulan mayupod pa yang hangin nga mabulbaskog. Kinigin man na lawig-lawig ang pagtupa niya. Amot lang kung lawig yung magkina kay kapila malagkog segundos kinag tulotamba mo diri sa may bintana sang amo sa dinga news center. Bao paggatamba ako kina nagabangos-bos gadang hangin. Masalamatan talang nga way nagadugay kay kung maggadugay mga 30 minutos bibutan ta mga 15 minutos nga pagtupa sang ulan diri sa Bacolod nga way abis ang way usang untat-untat ay ang balatian sa Bacolod baha dayon daw. Sa Rasalentara, yari kita sa Petsa 16 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Nagahilapit na ang pagtapos sa mga inadlaw sa mga opisyal nato sa gobyerno nga kung tani may nabilin pa nga termino apang pierdido sa nakaligad nga piniliay. Jutay naman lang ang mga inadlaw nga nagahabil-habil para sa mga opisyal nga may katapusan nga termino. Manang Hunyo 30, labi na ang udto aboning pet sa kag-oras nga dugukan sa mga nakabarong kag nakaporma nga tumalambong ang City Hall, ang munisipyo kag ang Kapitolyo. Hindi magod sa formal nga pagbulos ang bag-ong administrasyon. Halin sa pagka-presidente, vice-presidente, senador papanaog sa pagka-konsihal. Kamusta ang mga kaaksyon naton nga pierdido? Ang iban nakaamat-amat naman guro bangon sa kasakit kag kapiot nga ilasri nga naangkon. Labi na sa mga nagpasaka sang protesta, man kon magpasaka ikaw sang election protest para sa imo na may pagduda ka mo sa resulta sang buto nga nakuha mo kag sa resulta sang piniliay. Ti pag umpisa sang July 1 mga kaaksyon, lain na nga opisyal ang magapungko sa bangko nga ginpungkuan sang daan nga opisyal sang gobyerno. Ang Bacolod City ti amo ning ato sa nga balantayan gida kay may nakaschedule kay may ginmuno na to nga pet sa nga sadiin magatubangay ang ginatawag transition team. Ang team halin sa manugsulod nga administrasyon kag ang team halin sa manugbabay nga administrasyon. Las 7:01 Aksyon Radio Philippines Standard Times Elohan tara mga naggabaling aso nga mga balita mga kaaksyon antes sa lokal diri kita sa pagsulusiding sa balita nasyonal. Ang talakayan sa isyo may kangtalan sa kon balad dapat gadunaon na ang pag-face mask sa nga mga tao diri sa Pilipinas ay mas nagasingki pa nga nagasingki ho. Ginsugdan ini sang mando ni Cebu Governor Gwen Dulen Garcia nga dapat himuon na lamang optional
ang pag-face mask dito sa ila sa nga probinsya. Ang DILG paagi sa Tiglikom nga si Eduardo Anyo nagkontra insegida. Ang siling ni Anyo, no, dapat sundon gihapon kung ano ang ginamando sa IATF resolution. Diri nagbinirada na nagkalain-lain nga mga reaksyones no. Mayara sang nagpabor sa mando ni Governor Garcia pero may nagpangapin man sa nangin reaksyon ni Anyo. Hasta nga ang grupo sa mga gobernador sa pungsod Pilipinas, ang League of Provinces of the Philippines o kung LPP, nagsunod naman diri sa eksena. Ang siling sang ila sa ding national chairman nga si Quirino Governor Dakila Kua, siling niya hambalan namon niya. Kung bala pwede namon nga sundon ang ginhimo ni Governor Gwen, kag dapat tunan namon di kung bala may bintahan ni sa ulihi. Ang subong nga adlaw nga balita may kang taransiri, si Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, nagpalayag sa nga dapat ang mga LGUs dapat tugutan nga maka-decide whether or not to enforce ang pag-usar sang face mask outdoors. Ti hambal ni Concepcion, sila nga nagapati kuya nga ang mask mandate outdoors ang hindi na kinahanglan sa karon, kundi dapat itugyan na lamang ina sa mga local government ang pagdesisyon. Di ko nusuyon ta ini nga panindugan ni Concepcion may punto man nga ang nakahibalo sa matutuod nga sitwasyon ang areas na lom, ang area sa lokal, ang mga LGU. Mal-ima na to sang mga didtos babaw, no? Damo baya sila sa mga order o mga mando naglaligad to nga mga binulan or tinuig nga way nagsanto sa tutuod nga sitwasyon sang probinsya banwa kon syudad. Hambal ni Concepcion, masking outdoors should be made optional. Daw pareho lang nga daw kapaborse no, sa ginhimo ni Governor Gwen Garcia. Daw nagdamo subong ang nagapabor sa ginhimo ni Garcia dito sa May Cebu. Anong matabo sa luyag diri sang Malacañang, sa luyag sa nga DILG? Pati gani ang DOJ, ang Department of Justice, nga nagpanindugan gid nga dapat magapabilin ang IATF rule sa pagsuksok sang face mask. Amo ini ang dapat mangibabaw kuno kag indi ang order sang provincial government. Ang gwa sining daw pareho lamang sang away kag sumpakilay ni sang ido kag kureng. Away ni nga way sang referee, hampang nga way sang referee. Ti magsig kung sinong mangibabaw kung sino ang bolobaskog na mo nang masunod Manamo opinion ni. Ang masunusibod-sibod lamang diri makaaksyon na kita naton kay kon pamatian ta ang magtimbang nga bahin di may mga punto man sila. Ti ang gwa subong nga daw pati ang pinsar sa mga tawo diri sa Pilipinas. Subong nagalibog baya ang kalabanan nga pinsar sa mga tawo diri sa Pilipinas. Kung paano atubangon ining hangkat ni kag natugas ang sinakaay sa presyo sang gatong kag balaklon. Ti mas naglingog-ngog pagid ni. Ang sabahin naman sa nga DILG. Hambal sa nga DILG nagakonsulta sila sa ila sa nga legal team para hibaloon nila kung ano ang maayo nga himuon sa mga LGUs nga nagasupak sa national policies. Ang guwa sila daw may mga LGU gali nga sa lawayon. Lakip diri ang pag-usar sang face mask outdoors. Yang siling diri ni Anyo nga nangayo na siya sang panugyan sa legal team sang DILG. Ano ang pwedeng himuon sa mga ambal ni Anyo
violators why nagasunod sa national policies nga mga LGU. Ang DOJ subong may ara man pananawan, si Justice Secretary Minardo Guevara may suggestion, nag-question siya kung na paano masolbar ang ining no matawag man nga stand-off subong sang Cebu Provincial Government kag cabinet-led interagency task force. Angot sa face mask policies. Ang panugyan ni Guevara diyo na sila niya, ang Cebu officials pwede na nga makapangabaya sa IATF, pwede na sila nga makapangayo sang permisyon para maghimo sang pilot test. Pilot test sa optional wearing sang face mask outdoors. Kay siling sang DOJ, direta ni mabalaan kung bala ini makatuga sang liwat nga pagdamo sang COVID-19 cases. Di kung may lain nga epekto, kundi untaton, may punto maning suggestion ni Guevara. Laton tadi kay samtang nagalawig ang mga inadlaw mga kaaksyon, nagadamo sang grupo na nga naga-intra ang ato sa nga paabuton di kami unta nga kampiyon laman mga suggestions nga mabatian ta. Hindi lang kay makatugas ang lala pagid nga sitwasyon o konflikto sa tunga sining Cebu Provincial Government kag sang DILG. Mas nagsibod-sibod pagid ring sitwasyon nga aman bangod naglabot na ini sa punto nga may ara niya sang pinahugay nga pagpasaka sang kaso diho. Ari na amon na ning pataas-taas igo nga plastada ni. Manang siling ni Anyo, ang gobyerno nasyonal posible nga mapilitan sa pagpasaka sang kaso kontra kay Governor Garcia kung ipamilit ginyang ipatuman ang nasaad sa iya sinigin pagwa nga Executive Order number 16. May balos ni si Governor Garcia kay ang ginaigo gilpermi ang iya sa nga Executive Order. Kaya daw mo na mamulubagan kung executive order mo? Anong basihan ni Anyo? Ang siling niya nga ang local order ni Garcia, ang violation na pagsupak inasa sa Executive Order number 151 naging permahan ni Presidente Duterte sang Nobyembre nagligad lamang nga tuig. Naga-aprobar ina sang nationwide implementation sa alert level system sa COVID-19 response. Ti pabangkot di malingkang ayhan si Governor Garcia sa ning paandam ni Anyo niyo. Pasi ko nang ara sa pinsar subong ni Garcia, nagasiling ni siya lang bala ka na Anyo, bala ka mo na DILG. Kung anong gusto ni mo, total hasta naman lang ka mo hunyo 30. Total masunod naman ang bag-o nga administrasyon kag babag-o man ang pamuno sa DILG, indeehan amo ini. Ang maisog padaling nga palayag ni Anyo ang siling niya, ti konsigihon ni Garcia ang gusto di nga i-optional na lang ang pag-face mask. Kag sa ulihi ang resulta, it will lead to injury, damage kag confusion. Ang national government hindi gid magpasugot yang matabo ni hambal ni Anyo, no. Hambal ni Anyo, no. Ang kaso nga posible ato bangon ni Garcia ang siling ni Anyo, mangin liable siya sa idalom sang Acta Republica 3019. Amo ni sa ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act uso ni nga kaso sa mga opisyal sa gobyerno. Nagligad nga Martes ariho ang Executive Order number 16 ni Garcia, gin-adapt ini kag ginhimo ni siya bilang ordinance. Lingko gid kakon io lang medyo mamulubagan pabugaton ta himuon ta ordinansa. Ginhimo ni bilang ordinance sang Cebu Provincial Government. Sa kon sa mga panaming padigin pabakod pagid ang mando ni Garcia halin sa EO ginpabakod bilang isa ka local ordinance kung sa aton di ti lokal nga layi.
lokal nga kasuguan. Ote, sino ang mangibabaw da mga kaaksyon? Imbes kung tani nga magtutok na ang gobyerno naton, kung paano solbaron ining halit nga dalasang saka sa mga balaklon pati gatong niyo, abuno masaka pagid. Subong daw, naghala ka lalisay na lang niyang gobyerno ta sa ultimo face mask ni. Why naaputan ang gobyerno sang Pilipinas subong? Una sa balita, una sa aksyon. Firing line. Ano pagidibang sa nga balita sa nasyonal, isa sa mga trahedya nga ang misin-o nga tinuga hindi gid niya makapreparar ang ginatuwag nga linog o basta gani magtayog damo sa nagakolbaan, damo sa nagakubang-kubang dughan. Kakun kisa mayara pa sa nagasinggitan. Hindi ka makapreparar basta may linog. Ang istorya sa linog makaksyon, may isa ka 5.3 nga linog ang umuyog dito sa may syudad sang Candon sa probinsya sang Ilocosur kay na lamang ni sang hapon ho. Ang report sang Feebox nagapakita nga ang linog isa ka tectonic in origin, may kadalumon nga 10 kilometros. Tumayog alas 2:08 kay na sa hapon. Ang epicenter ara sa 53 kilometros southwest bot sa lingon bagat na nakatundan sang syudad sang Candon. Nabatsagan man na ning pagtayog intensity 1 sa Baguio City kag Itugon, Benguet. Mayara man sang ginatuwag nga instrumental intensity 3. Nabatsagan sa Vigan City, Ilocosur, intensity 2 sa Sinait, Ilocosur, San Antonio, Zambales, Bolinao, kag Dagupan City, Pangasinan. Intensity 1 naman sa Infanta, Pangasinan. Sa Pasukin, sa Lawag City, Ilocos Norte. Way man sang kahalitan nga gin-report ni proti siling sang Feebox. Laban-laban nga mayara sang lauman nga aftershocks. Muling kalulbaan kay may aftershocks nga ginapaabot di. Dari sa Negros Occidental kay Inas Banwas ang kawayan ho. Na naka-record ba ng Feebox mga kaaksyon nga mga alas 10:59 kay nasa aga. May 2.4 magnitude nga linog, nagtayog. Pero way man sa halit, kaya banti, huyang malani. Way man sa ginapaabot ng aftershocks. Mga alas 12 man, kaya nasang udto, bumalos. 2.2 magnitude nga pagtayog man, dito sa may sunod sa Sipalay. Magagmay lamang yung pagtayog, pero di dapat ni pagbaliwalaon. Kaya kung mamaguhan ka sa isa ka lugar, nga permi nagatayog ang linog, may ara yung mga kaaksyon ta nga ang lugar nila permi yung ginatayog daw saway na lang sila basta yung mga tag 2.2 point lang magnitude ng pagtayog duway na sila yan. Pero kung baguhan ka na ti siyempre maguhan ka dasig ka nga makulbaan amo ning panugyan naton permi why sang pinakapag-onda nga panaming sa mga nagaluntad nga kalamidad o kon mga trahedya kundi ang pag-ampo tas babaw. Ang pag-ampo naton sa makako, ang pagkapangamuyo nga tanan kita, mapahilayo kita sa anuman nga trahedya, ilabi na ang permi nagabilin sa dako nga kahalitan nga amo ning bagyo kag linog. Firing line. Las 7:15 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa luhantang balita lokal naton. Sa balita lokal, ginapilian diyo transport holiday o kon saka sa plete. Din kamo saka sa plete o kon transport holiday. Duwa ka mga bagay nga ginapilian kung din balang pwede nga ipatuman. Tanan tuga ini sang tuman kasulumpaan nga sinakaay sa presyo sang gatong. Man isip-isipon ta duha na ka Martes sang subong nga bulan sa Hunyo mo. Amo ni ginkaugtan gisang publiko, labi na sa mga motorista, driver sa nipasahe nga salakyan, pati pribado nga salakyan, nag-agunto na daw muyayaw pa, hindi maintindihan nga saka sa presyo sang petrolyo. Sentruhan naton makaksyon kung ano bala ang resulta kung ginkasugtan sa isa kapag sinapol, agin patigayon, subong nga adlaw. Ang balita nga ang pila sa mga miyang burukang opisyal, sang UNDOC, ang United Negros Drivers and Operator Center, isa ini sang pinakadako nga grupo
sa transportasyon diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Amot kon nakatambong gid man ang gin-imbitar nga mga opisyal nato sa gobyerno kahit ang isa sa ginalauban kung tani nga magatambong to si luyag luyag sa nga transport group nga magtambong sa probinsya nga bahin ti si Negros Occidental Governor Bong Lacson kag sa Bacolod City si Bacolod Congressman Greg Sataya. Napamatian bla sang sa mga opisyal ang panawagan sa grupo ni sa mga nakaligad nga interviews makaaksyon dumdumanta isa sa mga genswestyon ni ONDOC Secretary General Jigo Balakad sa local government nga kung pwede mausar ang calamity funds para mabuligan ang local transport sector. Ti may positibo ayhan nga sabat di nga ato sa lokal nga gobyerno. Tiguan tarugay-dugay nga may buluan ang resulta sang sining meeting ni. Plus kung bala na talakay man ang manugay na nga panawagan sang transport groups sa Bacolod City kag Negros Occidental, ining tinuig nga singgitan na sa gobyerno nga suspendihon ang value-added tax kag excise tax sa fuel. Balaon tanin dugay-dugay ha. Ang report kanabaton naton diri subong nga hapon nga si Congressman Greg Sataya ay isa sa mga opisyal nga nag-atubang sa saning grupo ni. Kag lakip man sa mga gitalakay di amo ang pagkibalo ko ginsugdan na nimo ginumpisahan ri. Ining ginatawag nga phase out balasang daan kag dilapidated nga mga jeepney units tekon maduduban naton nagumpisa ini implementar kon basihan ta ang guidelines sa nga LTFRB nagligad pa nga Abril 1. Dari sa Bacolod kon libuton nato ng dalan kag panilagan ta mga salakyan damo pa naman sa nagabiyahe nga mga daan nga salakyan nagauda-uda na gading iban kon kaisa di bla ang importante para sa driver ang ginemaneho niya nga salakyan nagadalagan. Pero ano ba lang gin kasugtan ko mayara gid man sang ngaging kasugtan may katara sa nga plano. Man kon basihan tang guidelines sa LTFRB sa nasalintra ang phase out dapat sugod April 1. Kabahin ini sang Public Utility Vehicle, ang PUV Modernization Program. Kasang ginduso ini sang gobyerno, ara pa yang Pilipinas nagalukdo pa yang sang krisis dala sang COVID-19. Kung maduduman nga kung transport group ang pahambalon, ini nga programa na gindisenyo pagi sa DOTR. Ang Department of Transportation and Department of Transportation agod daw parehas lang nga ginpatay ning pala nga buhian sa mga drivers kag operators. Ang isa sa mga plano sa modernization di ang salakyan nga ang makina edad 15 ka tuig pasaka ilisan na sang modern units. Isa sang ginaduso dere nga iilis kung maduduman ko Euro 4 vehicles nga made in China. Ang istorya angos ni aber dugangan tarugay-dugay ha, no? Dugangan tare dugay-dugay. Ano pagkadibas sa nga balita? Ano ning balita ni man? Isa ka pamilya ang ginapangabuhian nila baligya sa bo. Ang balita makaaksyon sumigabong nagligad nga adlaw angot ini sa pagka-recover sang 13.6 million pesos nga shabu sa buy-bust operation sa may San Carlos City, Negros Occidental. Ang subject nadakpan pero ang ginapatihan bus nga amo naga-supply sang shabu way gyapon madakpan. Subong ang balita, subong adlaw may sugpon. Kaya hindi lamang gali ang nadakpan nga subject nga si Regs Baron ang nagabaligya sang shabu. Kaya man siling sa kapulisan sang San Carlos City, may himata manis Baron, ining subject nga si Regs Baron, may himata manis siya nga didto sa Cebu nadakpan man sa buy-bust operation kag nakuhaan sa hindi man basta-basta kadamuon sang shabu. Ano tuod ni ang ginasiling nga basi kung nagatabok-tabok lang ang shabu halin sa Cebu, lusot sa San Carlos? Laban-laban gid nga may ara pa nga big time nga drug personality mo.
Wailang galing balaan kung diin naga-tiner ni. Ang pamangkot sinune. Kag diin naga-operar. Naga-saylo-saylo lugar na para hindi madakpan. O kung maisa lamang sa nga lugar nga hindi gidya masulod sa mga otoridad. Mayara baya lugar kadamo ko lugar nga nabalaan mo nga pribado hindi gidya makasulod ang ni sinoman. Oh. Balikan ta ang istorya sa San Carlos City. Ano bala ang problema nga nakit-an di? Nga daw tugabang lang nga kadanlog ang pagsulod sang illegal nga droga sa syudad. Tikon ginasiling nga alagyan lamang ang San Carlos City. Sang ginapasulod nga illegal nga droga, partikular ang shabu, sa iban nga syudad o kon probinsya, nga hindi dalayon nga matapna ni. Why hindi pwede mabantayan 24 oras ang mga alagyan da? Kung may lulusan gid man, nga hindi makaagi, ano damo lusot-lusot, damo entrances, damo exit nga pwede ginagyan. Kag ang handom sang syudad nga mangin illegal drug-free city. Bala maangkon pa ini. Nga kada bulan sikat ang San Carlos City kung dalagko nga recoveries ang pagahambalan. San Carlos City Mayor Renato Gustilo pamatian naton dugay-dugay kung ano ang iya sa nga reaksyon kag kung bala may ara sa panibag-o nga suwestyon kon panugyan sa mga otoridad. Samtang welga o kon protesta sa mga empleyado nga dumad-an sang obra ang ginatawag nga workers strike. Sulok-sulok effect na naman ini nga hugad daho. Basta gani madulaan obra ang isa ka tinuga, ano man lang na iya sa isa ka tawo nga tutupan sang kalibutan ban. Nga naglukdo sang kalibutan ban, budlay nga way obra eh. Ang balita nga kaina sa aga may ara sang 46 ka mga suspendido nga empleyado. Ang nagsanggitan paagi sila sinigin patigayon nga protesta, welga sa tubang sang warehouse sang Tanduay, dira sa may Zone 15, syudad sang Talisay. Nagtukod din sila una sang Union. Matapos nga suspendihon sila sa ila sining nga ahensya sa agency nila, sumugod May 13 sining 2022. Ang sentro sang ila sining nga panawagan ara sa tagdumalahan sang Talisay Logistics Packaging Corporation. Amo ning ahensya sa mga empleyado nga nagwelga kay na. Ang panawagan, ibalik sila sa trabaho. Para sa ila, illegal ang pag-terminate sa ila. Tintawag sa ni illegal termination na naman eh. Subong nagadimanda sila sa ila sa di kinamatarong. Basta gani termination kag ginasiling nga illegal, di gid maayo eh. Labi na sa mga empleyado nga ang ginasaligan mga kaaksyon, amo man lang ang ila sa di nga trabaho para maipakaon sila sa ila sa di pamilya. Sa nga bagay, dapat naman din naton pukawon ang igtalupangod sang dole. Sang Department of Labor and Employment, basta gani ginasiling nga illegal termination. Damo na sang mga ginpang imbestigahan ining ahensya, ining dole ni. Damo na sila ginpang usisa nga illegal termination nga kaso nga ginpalabot sa ila. Labi na ko ng empleyado regular, kagin pahalin nga way man sang nagakaigo kag balido nga rason. Pambal gina ang duli nga that's a very sad story. Labi na nga ti ang halit sang COVID-19 ba't sa ganta pa subong. Sa mga nagwelga, importante dali nga matipon ang tarang-tarang nga impormasyon. Para nga kung makalapot gid man sa agencies concern, ang reklamo, partikular sa dole, makaakto sa gilayon accordingly ang amo nga ahensya. Iba na unta ang istorya abi sa likod siri paagi sa report ni action na Alvin Guava kag bala may nakapasaka na gid man nga formal complaint may kang tanan siri. Good news kitanay, good news na pang good vibes pa. Bugal sang Negros kag mas ginapabugal sang sudad sa Bago. Ang anay two-time world title
challenger nga si King Arthur Villanueva kadamlag lang nagtumba, nag-knockout sa kasumpong sa ning Thailander si Jackpan Sangtung. Nagtungtong bisay sa ikapulo nga round tumba sa. Nangin maganihan ining si Villanueva matapos nga nakuha niya ang World Boxing Association o WBA Asia South Bantamweight title sa Gilgit City, Pakistan. Nagligad nga June 11 lang. Medyo balos ini sa Pilipinas sa masubo-subo nga naangkon sa ato sa nga nasyon. Dumduman nyo pierde ang 4 Division World Champion nga si Nonito Donaire Jr. Ako matunuban sa away, kung lang tawon tang away, why gito magkaporma si Donaire sa kontraya. Si Naoya Inoue. Muna sakto na, amot lang. Inoue, aksonan. Inoy or Inoue. Nagligad nga John 7 yo. Ti ining si Villanueva nga taga-sunad sang bago amo ni nagpabangon sa Pilipinas liwat. Bangod sa kadalagan nga nakuha niya agi sa 10-round knockout kay Sangtung. Si Bago City Mayor Nicolas Yolo na istoryata subong gabi. Gali nag-ayo siya Akson Marlon, hindi bala ko di kagwa sa ako siya na ginatambungan nga isa ka special nga event. Sabi nga, pwede boss lang, alang-alang, hindi ko di kagwa, silang ko okay, no problema. Kaya ang balita si Bago City Mayor Nicolas Yolo, personal nga naghatag sang awards kay Villanueva, tumatangginting 50,000 cash incentive niyo, bangod sa pagdala sang dungog, ang ginatawag nga home pride kag glory to the city. Upod ni Yolote si Bago Sports Coordinator Ignacio Di Nila, ang City Treasurer Caruso Villaflor Jr. dala kag uyat ang SP Resolution nga nagapangibulahan kay Villanueva sa honor kag recognition nga gindala sini para sa Bago kag para man sa mga nagadense. Antes ang paghatag sa ning cash incentive niyo may isa ka motorcade nga ginpatigayon sa palibot sang Bago. Upod ni Villanueva ang sawa niya nga si Jenny May, antes sila nagkanto sa mayor's office. Firing line! Las 7:29 Action Radio Philippines Standard Time. Amo tong pila ka mga balita nga dapat nato sa nga pag-sentrohan kag tutukan sa inyo sa nga mga komento, opinion kag reaction. Ipadala lamang sa among sa nga text hotline 0963750874. Okay, pwede ka muna kung sa cellphone, no? Kay ari uyat ko na, no? Ang text hotline ari na sa akong tubang 0963-757-0874 ang ato sa nga text hotline. Pwede man kami magkapadala direkta kung nag-monitor na kamo sa amon sa nga live stream sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Damo na sa mga nagpadala sa ila sa nga mga mensahe. Balikan ko na dugay-dugay. La 7:30 Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action! Firing line! Ang beach, Live stream, okay. Joshua Bea, good evening. Okay, salamat gida. Christine Menyes Villalobos, Giselle Franco, arama si Jovi Monares, Elvira Gilogo, good evening. Jinky Dialagdon, mayong kay Action Mardra, Action Marlon, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, Cirilla Samar Aguilion, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Marlene Grace Busayong Rimada, hello. Hello kay Inday Marlene. Ray Flores Baryoga, mayong gabi. Alcala Michael, mayong gabi da Action Mar. Shout out lang ko da kay Nanay Nining nga nagapamati gid. Okay. Ana Sinoro, mayong gabi. Liz Tibos Giliema, din na si Action Brian. Okay. Nag-transfer, no? Basta nag-transfer lang. Okay. Leia Younger Esquivel, good evening Action Marlon.
Ana sinuro, mayong gabi, taga ARB, stay safe always. ARB, more power. Okay. Embong niyo Campo, good evening. Monitor lang kami di sa may Maaw. Okay. Arama si Bathala, Real. Why na si Axon Brian? Okay. Nag-transfer siya. Novi, Bagapan, mayong gabi Axon Marlon. Ana sinuro raman, Maria Lina, Marabailes, Banaglorioso. Good evening, Axon Mar. Monitor lang dari sa may Camellia, Bacolod South, Barangay Tangob. Okay. Michael Alcalac sa monitor lang kami sa Tampalon. Nagahimo tinapay sa PJ's Bakery. Bao katahom, kanami turn, tinapay. Michael Alcala. Dali Hilera, salamat kid Elizabeth Gamala. Good evening, action everyone. More power to ARB. Christian Iquez, okay, salamat kid. Joel Avancenia. Good PM, Sumar, nakatutok dari sa Naik Cavite. Roberto Hirapusco Caraballo, good PM, Marlon. Kami sa tricycle siguro, basi mauntat man kami biyahe. O, basta may arasang sa iluhad ng trabaho, okay kita, no? Lain lang kung way ka sa obrahan, way ta sang palangitan-an sana, mabalubudlay. Bibi Gregorio Yolo, good evening, Action Marlon. Monitor kami always, Poblacion DSB, salamat. Okay, so Z Pahi Margin. Good evening, Sir Marlon. Monitor lang kami, Barangay 30. Marilo Villar, Tanaman. Good evening. Karen Miraflor, okay. Greet ko lang family Miraflor. Sa Purok United Roadside, si Karen Miraflor ni sa Barangay Tangob. Thank you. Okay. Sige. Karen Miraflor. Taga Purok United Roadside. Thank you, Gida. Okay. Taga Tangob. Humalumina, mayong gabi. John Dicena, good evening, Axtomar. Pa-champion na boss ang Warriors. Okay. Edgar Flores, mayong gabi. Game 6 gali boss ang Warriors kag Boston, no? Tutok ka mo diri ha sa Action Firing Line. Ay base kon makuha na sang Warriors ang kampyonato. Thank you. Balik ta dugay-dugay. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Las 7:48 Aksyon Radio Philippine Standard Time. May sugpon ang balita, may kantaran sa damlag lang na recover blato sa illegal drug buy bust operations 13.6 million pesos. Damo to sa mga nagapang-abaw-abaw San Carlos City, Yapon mga kaaksyon. Ang darakpan to nga si Regs Baron. Si Regs Baron, ipasaysay ta kaaksyon na John Diaz. Ang balita may angot sa kay ang San Carlos City PNP sa Dalayon. Kapag imbestigar nila dari mga kaaksyon, may ara sila sa nibaluan nga may ara sang miyembro sa pamilya o kon utod, anong plastada, basta family members ni Rex Baron amo man ni galing gawi dito sa may Cebu na dakpan man to siya nadakpan man to sila sa drug by bus operations man kag hindi man basta-basta nga kanamuon o kon volume sang shabu ang na-recover ano man may galamay guroy kay kon ang pagkatawo ni Rex Baron ang ato sining basihan base sa investigation sa San Carlos City PNP. May-ari ni sa kilalang bus. Galing ang bus di siyempre hindi pa mapalayag kung may ngalan na ganyan ato sa mga otoridad. Siyempre hindi anay mapalayag nig bangod kay unabes. Way pa gani mabalaan kung diin kag ano ang tuntuod kay sa nga lugar nga ginaistaran plus kung ano ang kinatawo kinataong kinaiya sang sining ginasiling nga bus ni Regs Baron. 13.6 million sa rasilin tarati ang kabugaton sila mga 2 lang ka kilo 2 ka kilo nagligad yung mga binulan to dumanta kinilo-kilo man to diraman sa may San Carlos City na recover. Unahan to aksyon na John Diaz no? Aksyon na John Diaz saya sa nga balita may angot sa di antes takatuan si Mayor Renato Gostilo ibalaon tare kon saan nadakpan ni ang pamilya ni Rex Baron dito sa may Cebu kaya mati kon kis ang balita nagasiling dito man sa Cebu nagahalin ang supply nga ginatingwa nga mapasulod sa pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental. Negros Occidental reports. Balon ta detalye sang dugang nga balita angon sa Aksyon. Jan, may gabi please kabin. Maayong gabi aksyon na maayong gabi sa tutunan nga mga kaaksyon. Ilang report nga ang himata o kon pamilya sila ni Rex Baron siya ang nadakpan sang gintingog nga pwersa sang Philippine National Police kag sang Philippine Drug Enforcement Agency sang Lunes sa bypass operation nga ginpatigayon dra mismo sa area sang Barangay Rizal sa syudad sang San Carlos ang iya asawa kag manghod Action Mar nadakpan sa bypass operation digtuman sa may syudad sang San Carlos
kahapon, Miyerkules nga adlaw. Kay ang natabo di Action Mar mahimo bala may joint coordination nga ginimo ang tanan nga mga ahensya sa Philippine National Police kagamuman sang PIDEA rason kung ganangot-angot na nila kag tubtob Action Mar beloan ang iban pagyud nga mga ginadulungan sang supply sa illegal nga droga sining ni Rex Baron Action na Mar. Jan, San Carlos City, Cebu? Hindi. Dari San Carlos City, dari man, sa Negros Occidental. Ang iyang asawa dito sa may Cebu, sa may barangay Poblacion 1. Okay. Ang iya utod niya? Ang utod niya dito man. Duwa, Action Mar. Dito sa Cebu, nadakpan ining duwa. Okay. Ang iyang manghod, kaya ang iyang asawa sa Cebu, tanan na dakpan. Sige. To be exact, barangay Sambag 1 sa may syudad sang Cebu. Sa report beringaton nga nabaton, ining iyang utod, amonigin kilala kay Cornelio Baron, 39 anyos, samtang iya naman diri nga asawa mo si Jacqueline Baron, 49 anyos. Sa report nagasiling nga daw mga pila pa lang sila kadlaw dito sa Cebu saging conduct ining bypass operation sang PIDEA na tigayon ginanakson man nga nakompiskar hindi lang 1 ka kilo, hindi lang 2 ka kilo o kon 3, 4 man o kon 5, pulo Action Mark ka mga pack pulo ka kilo sang ginasuspetsuan Cebu ining na-recover diri sang PIDEA Negros. Kung diri sa kay Baron sa San Carlos 2 ka kilo dito ya siya utod kag siya asawa pulo pag Action Mark ka kilo sa may probinsya o may syudad sang Cebu. Kag PIDEA Negros ana ka dakop sila? Joint diri may PIDEA nag-joint dito sa PIDEA Region 7. Okay. Kay kung mabatian ka din natin Action Mark kay nasa interview kay RD Tablate ginmensionar yan nga may na-recover to sila nga joint operation sa Region 7 nga 10 kilos ng drugs dito ka na to kay Banaton nga amoy gali ang utod kag asawa ni Baron Action na Marlon. And then ang ining worth sining illegal drugs nang ganabot tanan sa 68,600,000 pesos sa dako-dako maning supply sang illegal nga droga ang na-recover dito Action Mark. Karon, gin-follow up naton ang San Carlos City PNP. Kaya nabaton nga report o ang ginpagwa nga report sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 7, ila ginapayag nga ining supply o ining mga nagkanadakpan tumandok sang syudad sang San Carlos dali sa Negros Occidental. Kaya ginaaligar nila nga mahimo ining supply halin pa dali sa may San Carlos Action Mark. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misaon Jr., ang Chief of Police sa San Carlos City PNP, hindi pa na nila Action Mark makompirmar kung diri gid ba nagalin sa may San Carlos ni supply ng droga nga nag-abot dito sa may Cebu. Kaya according kay Misahon, si Rex Baron, nga unay nadakpan nila sang Lunes, nagasiling man nga hindi niya mapatod kung pala Cebu nagalin ang supply o kung diri sa may San Carlos City. But silingon, sulit na gambal ang San Carlos nga dito ang iban galing sa Cebu, ang Cebu nagambal matungali sa San Carlos ang supply. Amo na rason Action Mark kon nga ginpayag diri ni Action Mark ni Misahon nga ginausisa ni nila subong ang report kay medyo dako-dako ni nga operation ang ilang nga ginakandak amo hindi nila bla mapadali-dali Action Mark ang ilang surveillance and monitoring. Sa subong ginkompirmad niya sa aton diri sa Action Radio nga identified nila ang boss nga ginatawag diri ni Baron nga ginaaligar amo ni naghatag o kon ang iyang amo nga ginatudo nila mahimo diri nagalin ang supply sining illegal nga droga Action Mark. Sunod diri kay Misahon, ginamonitor nila, ginapadalman nila, ginausisa nila sa gusto ang whereabout kay ang pagpati diri sa PNP kumadakpan ni ang big fish nga ini diri nila mabalaan kung diin nagahalin ang supply sang droga nga nagasunod diri sa San Carlos kag dikto sa may Cebu Action Mark. Kung bagang pagpati sa PNP, amo ning sabat kay kumadakpan ni nila ining personang ini siya ni makasabat kung sa diin nagalin ining supply sang droga Action Mark. Yari si Police Lieutenant Colonel Jesus Misaon sa itong interview. Yung nadakpan naman diri is from San Carlos, diri mo na ito nakapang 2 kilo. Kay Rex, utod dyan si Cornelio. Kung si Jacqueline ay yan asawa si Jacqueline. So kung pamagkuton po natin si Kuan, diri si Rex,
hindi man siya kuno kabalo kung sa Cebu halin o diri halin lang basta gibidin na kamo siya diri sa isa man naton ka subject subong. Ang aton subong subject nga ginapangita na monitor ta na subong di ko lang pag-iuragwag sa inyo kasi makumpumay sa aton operasyon. Pero pangita na naman subong ang ginagini nga nagahulog sila silang items. Okay. So ang simple ang magkukonklud ang nakamagi conclusion na ilagyan sa Cebu na nagambala from Cebu kay from Negros just because mag-utot yung tatlo at magka-connect-connecta. So may kangalin sa San Carlos ang drugs pero kung ako man din pagkambalon man niya wala man na diri halin sa aton kundi nag-aagi lang siguro o nagdagdagan lang diri muna gina-confirm pa naton kung di siya gahalin amo nang isa lang katawo aton makuha kung makuha tani isa katawo ni nga ang hambal sa subject aton diri siya ang nagahulog sa items kung makuha tani siya kita kuan kundi ginihalin ang atong duga dito sa San Carlos sa Cebu. Okay, but silingon sir, subong kamo daw kitaan ka mga daw green light nga mahimo sir ma-solve yung case or some drugs da sir no? Still monitoring pa kami sa ng subject na among nagadagdag sa duga dito sa ating sa San Carlos. Pero sir, action man yan si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, siya na action mar ang Chief of Police ng San Carlos City PNP. So, identified to action dyan ang ginasiling nga boss, may ngalan na sila. Most likely identified nila kay amo ning top 1 nila action man Top 1 nila halin pa sang January nga lagas nila. Okay, amo ning ginasiling nga top 1 most wanted person sang San Carlos PNP. Amo ning ginasiling nga boss. Do amo nang ginatudo action mga boss. Galing kay hindi kita ma-devote sang PNP. Kung ano na subong ang status, hindi nila gusto ma-compromise ang ilang operation. Pero ambal nila, ang ilang pasalig lang, nagakooperar si Baron subong sa PNP kag PDEA. Good, manong bayo. Amo na ang ila diri nga ginapasalig aksyon mami angot sining kraso dira sa droga sa may syudad sang San Carlos. Ako mo pinanakadlaw pero tika sa ako gyapon sa San Carlos City PNP, gamba diri si Misahon, hopefully magbulig ang publiko tag pangamuyuan ang kapulisan nila binasing na patigan nila nga mga operasyon batok sa legal nga droga. Diyan atong pagkadakop sa asawa kag utod ni Rex, nauna tong operation sa operation sa San Carlos PNP. Nauna ang San Carlos action mar. Nauna ni sa. Nauna ni, hindi na after nila guro ibalo, may maging kuryente bla nila dito sa San Carlos. Amo na action man naging na positibo digtong operation. Sa San Olag din sa Sibone? Miyerkules kapon. Kahapon lang. Okay. Kapon. Okay. Sige. Action dyan. Sige. Yes, sa balita gikan sa NOC po ang aksyon nyo. Aksyon dyan diya. So nasabay na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kalangit kay mayara sang flash report ang atos nga patrol with Aksyon Zel Minardo. Aksyon Zel Pleskabin. Aksyon na Marlon, isa ka shooting incident ang nagalunta diri sa Maya Golden Field, no? Sa area sa Golden Field, dayon aksyon Marlon. Shooting naman. Likod spesimente sinisa nga likod sa Moonlight, no? Ginatry nga gina-revive sinisa nga medic sa ambulance, no? So ato na nagalakat na ini ang victim. So pero aksyon Marlon, sa mamangkot sir ang victim, sir lalaki, babae? Lalaki. Sir, kabati ka mo direlo po kagina, sir? Wali, arto silang nakasapsi mo. So din, sir? Ari siya dito sa po gini. Ari ang babae. Ari, mamangkot di action Marlon. Ma'am, ngayong gabi, ma'am, nakabati ka mo po kagina, ma'am. Nang wala man kay nagpakita naman na binaman na bungguan nun saya. Kaya pag natabo, mamaw? Wala mga may kabalo kung ano gitang natabo. Wala kaya kami napunta. Mamut, paglantaw namon. Ang motor na single na pangtong kaya. Kaya nga mo, binaman na bungguan sa balaw. Pero paglantaw namon na tiruan sa dali. Wala niya? Ano? Natiruan siya, pero wala ka mayamang kabati isang lupok. Wala ka mo kabati isang lupok. Ang lalaki, babae? Laki, lalaki. Mga pilang pangindaron sa pananawan. Why ko ka mga 40 plus. Why ko idea? Oo, ma-describe mo ang iyang itsura na yung ginasokdok. Hindi. Naka-shirt nung sister kayo hindi ko makuha. Pero sa taon pa man, ma'am? Hindi na, mga 40 plus gulang. Mga 40 plus. So,
So, Action Marlon, Mm. ano ka rin pangalan ta, ma'am? Alias mo na, mama. Karen. Si Ma'am Karen. Oo. Di ba, Karen? So, Oo. Action Marlon, so, ari gidi siya natabuan, pero nakibot na lang sila kay tabi ng amo to gani ang balig nila nga natumba lang or Oo. na-disgrasya. Pero wala man sila may namatian din halupok ang nasa palibot at drain, no? Kaya, ini nga area, ya Action Marlon, do hindi din man siling nga talambayan nala. Mm. Kaya galabay na mo, nagalabay nga mga salakyan, pero hindi din sila yung talambayan. Kaya Mm. talambayan, hindi dira sa may sa payak pa yung bangga, ya Action Marlon, no? Kung nga sa diin, dira na madamo ganit Oh. mga babae, mga dira nga tinambay. Subong Action Marlon, ini ang ginasakyan na sang biktima, isa ka orange, ang nga colors niya, orange ang nga motor, Mm. scooter, ini siya Action Marlon. So, libuton to kay para makitaan ta ang plate number, Oo. no? Kay ginaga dira sa hospital, kay conscious pa, ginatingwaan nga ma-revive. Diri kita sa tanawon ta. Parang Action motor na Marlon, bilin. kaya- Ang motor niya na bilin. Oo. Yes. So, ang plate Oo. number Action Marlon is 0601-0114-7969, no? Ang registered na pala nga plate, temporary plate number ni Action Marlon, Oo. 0601-0114-7969, ang duag orange. Ang duag orange na isa ka scooter at type niya, kaga ang helmet yung Action Marlon, do color orange man nga ang NHK. So, makita to diri subong sa area. So, do, grabe, gini Action Marlon ang dugo. So, kaluyan nga ma-revive. Mm. Ito ang victim, no? Kabay pa. Action Zel? Yes, Action Diyan Marlon. ginaayon ang exact nga lokasyon sa naman? Exact location, gid? Oo. Sige, sige. Yes, mama, patari. So, ano yung ginagawa niya ang address, sir? Naction Extension. Nakson extension, yes, sir. Ang ano ni sir na sir, oh? Sige. Okay, thank you. Likod Moonlight sa may Nakson extension. Okay. So sa dalan na sa yon Action Zel? Sa dalan na siya? Yes, Action Marlon. Kung going ka, kung direct ka bang Aha. Action Marlon, do corner na siya bala. Mhm. Kung nga going ka, ari ka di ayon sa may Moonlight, so going ini siya sa south direction. Oo. Nakson extension, yes. So, ara sa ayon sa may left side. Mhm. So ang motor aras dalan na. Ari pa subong Action Marlon. Oo. Kaya sa likod sa Moonlight may pader na Action Zel. Sa likod sa pader dalan na namon, di ba? So dira sa natabo. Sa una nun, halangid sa likod sa pader, Action Marlon, kaya may bangga siya. Okay. Pag ginatuon sa maya corner, gina sila sa bangga, may poste mo. Mhm. Sa bangga, yes. Pero Lakson extension sa. Kaga sa likod sa Moonlight. Mhm. Kaya sa subang Action Marlon, gindala dira sa Provincial Hospital, ini ang victim. Oo. Why sa iban Action Zel nga nakakita pag ida? Wala kay ang kagina to sunod sa babae nga si Ma'am Karen. Mm. Duwa lang ni sila mong ang naka-ari gid kagina nga timingan ang naglabay kag ang naganilabay-labay man diyo wala man na di silingid nga may nagabantay gid bala o kon may parking nga mga tricycle driver o kon motorcycle driver Action Marlon. Mm. Kaya nga wala man sa masyado sang pamalay kay karabanan diri mga establishment which is sirado naman. Mm. Okay, wala nang sa bahay na di mga bodega kag sarado na nga mga kumpanya kag establishmento. So daw wala gid dito sa may tabok de matry ko pa mangkot kay daw may mga Kasi may ara sa Oo, nakakita bala nakabati sa lupok na nakakita sa ganban. Pero Mm. i-try ko di Action Marlon. Sige, sige. Lalaki ini mga ka-action na gaman niyo na terwan. Sir, sa pati ka mo dilupok kag gina, sir? Kami kayo bati no, susunod diyo. Ay, sa sulod ka mo yang? Ano na sa sulod, sir? Company na sa Agrahi. So, wala gid kagina tao, sir, sa area di, oh. Wala gid. So, ang patabok na Action Marlon, sa may krayaan, sa dako man ding establishment, no? So, Wala man isang tao, dari ayon. So, sa nasambit ka ni kagina, lalapyan na gid Action Marlon mo. Ay, sa may Lakson extension na di, wala gid na di may katambay sa dong mga tao. Ano, sa una Action Zel may taytay na no? O layo ba na sa taytay? Action Marlon? Sa unahan di ba may taytay na siya? Medyo layo pa sa taytay, no? Layo pa Action Marlon. Layo pa tong taytay. Okay. Layo pa. May bangga pa baybay mo nang pasulod sa Golden Fields.
Basta ari sa may ano yung Action Marlon, sa may Moonlight, di ba la? Oo. Kung dira kanina sa may Golden Field din, Oo. no? Kung halin sa dyan mismo, sa may entrance pa kadto Golden Field, kaya mag-going ka na ni sa may west direction Action Marlon. Oo. Kung magpahadto ka na dire, o pabaybay na ngay direction, lapos ka na di sa may Lacson Extension. May pulis naman Action Zel? Yes, may ara na Action Marlon, no? Pag-abot nato, ara na ang police dire. Kasi kung tanawan mo Action Marlon, lapit na diya sa may Bacolod City Police Office. Ano ba, no? Lapit. So, ara man dayon, respect ka sa bahin na sininta nga Police Station 8, no? Kapod man sa nga Bacolod City Police Office, nga police. Ang motor Action Zel, ano ang motor? Tumba na kung anong plastada? Nakatindog lang sa gyapon. So, makakot sa Action Marlon. May posibilidad nga ba kung nagapundo ang kwan? Diba? Ay, nakatindog na siya pag-abot sa Action Marlon. Kasi ka patindog na lang. Sir, excuse me, nakahigda na gina sa yung motor ko, amo na ginang plastar nga daan. Nakahigda sa gina, Action Marlon. Okay. So, kung katindog, sir, ngayon nakapin sila ng iyang, nga tiil. So, kung tingwaan, nga maano, sir, dadiin kitang iya igo, sir? Sa ulo, ged? Oo, Action Marlon, sa ulo, ged ang igo. Kaya kung tanawon, tadi ba, grabe ang, so tabi-tabi lang sa kaon. No, pero gabilog-bilog ang mga Action Marlon, no? Ang mga dugo sila. Nakatato ang ipabangkot mo Action Zel, makatato ko may nabaluan sa ako na nakita niya da. Ato na laki ba lang pamangkot bago lang? Si Sir Apolis, Action Marlon, kung di man siya makapa-on air, get kiti, hindi sila sige. bawal man nga, git sila kung hindi sila officialis, git ba na kung wala authorized, marin sila nga si UP Action Marlon. Kaya sa subong, oo, mayari, dari, gina-invest ko dira, and pa ni Action Marlon, ang natabo, dari sa bangin na siyang kapulisan, no, kaya subong, wala din sila may makuha, pag yun nga, witness, makuha na pamangkutan, Zel? kasi wala din siyang may nakasita, git ba lang, So, Zel? no, kung paano, din natabo, ini ang tiro, o kunluthang adriya sa isa ka biktima, Action Marlon. So, Zel? Ang tanga, bakit makakuha siya ng pangalan? Zel? Yes, sir. Naka FB live ka subong? Yes, Action Marlon. Sige, go ahead. Tapos ba Action Marlon? Sir, may name na ta, sir? May name na? Yes, ang investigator sa Action Marlon, ang tanang gidanay. Oo, nag-conduct for sila investigation. Importante nga lang kay parang at least mapabalot ang pabilyabla. Wala sa ID, Action Marlon, ginatry pa nilang tanawon rin sa mga bangin sa iyang motorsiklo, basi bala may makuha sila. Wala, gintanaw na wala. Why? Wala man sa kaita, sir. Wala man kaita, Action Marlon, sa mga mabudlay. Pero sa mga Action Marlon, sa ato nga viewers, bakit makilalaan nilang amo nga sahit sang motorsiklo, kay ang plate number bala, temporary pala ni sir no, nga plate number, magamo na yung So, medyo bag-opang motor. Kaya, so, ano na siya nga, sir, nga brand or model? Honda Click, gali Action Marlon. Honda Click. Okay. Honda Click, color orange ini siya. Orange man ang helmet. Okay. Yes, Honda Click. So, mo gina ang ma-describe ka lang gito subong Action Marlon, kay subong, biskan ang kapulisan, wala pasang lead or idea sinis sang iyang identity. Kaya wala gisa biskan ID kagina, hindi mo pa mapamangkot, kasi sa ulo daan ng igo. Kaya ginatuwaan na ma-revise. Kasi subong nag-check sila sa pwedeng o na possible nga mga CCTV footage na makuhaan nila sinisang makuhaan nila sa video Action Marlon, no? Posible makalido sila kung paano gano'n yung buntag kung sino ang naghimo naman. Balikan ti Action Zel Minardo sa ato sa nga mga late tuners nagapamati kamo ha. Shooting na naman ho. Isa na naman kat persona gintero naman diri sa may syudad sa Bacolod ay naano ini. Action Radio. Gintero nagasakay sa motorsiklo mga ka-action subong ila mga gabi. Dara sa may i-check ta duga kay Action Zel kay base sa nakita ta sa live footage niya sa ato sa nga FB ara sa corner no? May ara sang corner nga dalan. So ang pagtindog sang motorsiklo kag ang
dugo nga nakit-an ta aras corner sandalan. No, orange ang motorsiklo, orange man ang helmet sa mga ka-aksyon, Honda. Kag may temporary pa lamang nga plate number ang motorsiklo sini, no? Basi kon may ara sa pamilya nga kakilala nyo ni Bla, basi amo ni Alaragway sang motorsiklo sa inyo sa Dihimata, ginadala subong sa hospital diri sa may Bacolod City, bangod nga ti ang initial nga report kada baton ta ulo ang igo sadto. Dara sa may Lacson Extension mga ka-aksyon, unhan lang da sang Golden Fields Commercial Complex sa ginasilin nila bala nga Moonlight, aran na ng pader sang Moonlight mo sa area gid mga ka-aksyon, no? Way ta kabati nga may ara sang nakakita sang ganman o kuntag luthang, no? Kabay pa nga hindi ni magdugang sa listahan sa mga unsolved cases naman. San ulang hindi natabo tong shooting dara sa mga ibaw. Nagliga lang tong adlaw. Ang shooting bla dara sa may dalan sang BS Aquino sa Gatos South. Subong bumalos naman, no? Dari sa may Lacson Extension na naman, no? Las 8:12 Action Radio Philippine Standard Time. Nano ang pwede din mahimo sa aton sa ding kapulisan man, sa pamunuan ta sa Bacolod City Police Office. Kag sa mga opisyal nato sa gobyerno, bisan pa nga ti manugbiya na, ti dapat naton hatagan sang solusyon ni. Kadamo na sa mga panawagan, kadamo na sa mga ayo sa ato sa mga otoridad, may mga task forces na gintukod mga ka-aksyon, pero ti same gyapon nagakatabo, amo-amo gyapon ang senaryo. May ara sang mabiktima sang pagluthang hasta lang sa investigasyon ang ato sa kapulisan. Ibalaon ta na dugay ha, standby ka mo kay kinalahon tagid. Ay importante ni nga may buluan sang pamilya, importante ni ko tada galing kay waay sang ID bla nga nakita man lang sa motorsiklo, base ko na to sa base ko ng wallet at tubla sa dadala, no, sa Delargo panapton sang biktima, galing kay ang isa sang pinakaimportante kay madala sa ospital. Kaya hindi to basta-bastang igo sang biktima sa ulo to eh. So, gindala na sa ospital dari sa may syudad sang Bacolod. Dugaya, ibaloon tamang ka-aksyon ang balik ka report ni Aksyon Zel Minardo sa sining panibag ko na naman nga shooting incident nga nagluntad subong gilabang nga gabi. Las 8:13 Aksyon Radio Philippine Standard Time, kadamo sa mga mensahe ginpadala diri sa aton, sa ato sa ding text hotline, sa ato sa ding live stream. Ang iban nagasiling baw, why nauntat ang pinatyanay. Te kung ikaw taga Bacolod, ikaw Bacolod nun, kalain pamatian nga mo ning reaksyon sa mga listeners ta. O galing kay te anon mo na, kay realidad din na, tutuod din ang mga kaaksyon nga katabo. Dari sa may syudad sa Bacolod, gauntat man siguro si Mana. Ang bulan daw gahibi nga why sang shooting incident. Di bla? Hindi taluyag nga tawgon kita sa ulihing murder capital of the Philippines. Kalain no? Check ta dugay kay si Aksyon Zel Minardo, ara una nga naka-responder dara sa area, ara naman nag-investigar naman ng ato sa mga kapulisan. Kag importante dugay standby tinguan gid naton nga makuha ang alan sa biktima kakonsin Otto. Why pa naman sang bisan initial nga information kun bala ang nagtiro galakat o kung may ara man sang kaugalingon nga salakyan. Kaya bante ang motorsiklo sang biktima gintiro ni tumba ni siya, tigin pabangon lang. Kaya ang report kada baton to ang pila ka mga personal o kung pila ka mga persona nga nagtingwa nga mabuligan ni siya gin daw may portion pa sang lawas siya na ipit sang iya sa nga motorsiklo. Aring balik ka report ni Aksyon Zel dira sa area. Aksyon Zel, balik si mo. Aksyon Marlon, sorry, diri ang himata sinisang victim. Para nagabot na, okay. Bata. So try naton ari di si
Inday Minor pa ni siya ga. Good evening sa Action Radio. Ano pangalan ni Papa mo ga? Papa? Oo, Adonis Matula. Adonis Matula. Adonis Matula. Taga din ka mo ga. Taga dira lang ho. Sa may tiyak lang. Sa may likod ng Prondan. Ano ang obra ni Papa mo? Wala. Wala obra. Wala. Hindi na siya kagina. Halin sa pagkabalo mo. Wala ka sa tani sa iyat nilala, balahaw. Kay ma-clear yan lang alan niya, balahaw. Ano, kinakadto, naging nga, may mga tao din na nagkadto mo, mga pulis sila. Pero wala sila mga ID. Wala sila mga ID. Sa inyo balay mismo. Oo. Ano ang balila kay Papa mo? Ginita nila sa Papa mo kay may nagkadto ba at sa amon. Dapat nga, gaano? Wala nga. Nga, nagdaano, balahaw. Nga, ano si Papa da ginasubo ya bala ang migo na nga si Tote na nasubo ya si Papa mabaligya pero hindi si Papa anong ginabaligya Shabu sino na si Tote ang butaw hindi ko na siya kilala sige ba so ato na nagalakad ako sila kung Marlon bata sang victim minor ako Marlon bali bata to sang victim Aksonzel yes. Oo, bata siyang victim. At Marlon, initially, no, may nakafeed sa itong information ang suspetsado sakay sa White Ranger. No? Going to Alhis Road, ini ang iyang White Ranger, ini ang sakay sa suspetsado nga nagaluthang patay. So, actually Marlon, ano po ang napahayag ang bata nga Aksonzel? Gindala lang sa ospital, no? Gindala lang sa ospital ang victim, anoy? Yes. Okay. Sige. Pero ibalon lang karon ang medical bulletin ni Akson Nazel. Yes. Sige. So, i-recap na Action Marlon, ang victim, no? Si Adonis Matulak. Ini ang pangalan ni Action Marlon. So, diri naman ang ilang balay ko wala ka nakatagod isang complete na address niya ang iyang bata kay Dona Rapol man ang bata. Ara malang galing ilas ni nga balay Akson Nazel dara sa unhan man lang. Oo, sa punta, nagdinalaga. Ito ganyo, mga kabataan. So, actually, Marlon, yung sino sa iya kagina, tinabatian ka man, nga may mga pulis, kuno kagina, yang nga nagtadto dito sa ilang balay. Pero wala ID, nagpakilala lang yung mga pulis. Pero wala ID. So, amo na yung alibasyon ng isang bata, iya, kagagiligtan ini ang iyang tatay. So, may din kadto, ano yung sa niya sa migo ya para i-clear ang iyang pangalan. Kasi kung pinabatian, kung sikeron ta ang ngayon ng pahayag sa bata, siguro gina-aligar ini nga nagabaligya sa illegal na droga. Kasi ginasundan si Tote, ni kanong ginaminting ina sa bata nga nagabaligya niya sa illegal na droga. Nga ginasubo ini si Adonis o kung ang victim nga magbaligya man, pero hindi gusto ini ang biktima. So, mo na yung subong. So, sa subong Action Marlon, no, ang akong information na nakuha, amo pa lang din na. So, nga sabahin na din sa kapulisan, di nagapalayon pa niya ko na isang investigation na sa din sa karon talaga ang iyang medical status o ang medical bulletin sa biktima. Dito Akson Nazel, dito nagkantuhaw ang imo sa nag-interview bago lang. Naglakat na Action Marlon, nagkulit sila balay. Kaya ginistorya pa man sa kapulisan. Pero pa sila kagina sining ang bata sa nga victim. No, so na area kung makit ana diri na po, no, amoy ni subong. So wala man initially ang igo sa ulo. So amo pa lang yun na subong, no, ang initial nga information sa ang helmet, no, wala man ana dira. Kagina, ti ang motor siklo sila kagina sa atong nga pangusisa na tumbak, kagat na pitagana, din pabangon na lang inisa nga kapulisan Action Marlon. So, subong, gina-try, pero mamangko, tabi kung gina-try nila ni ang mga CCTV, kung may kuha bala sa nga video, say sa pag-shikyar ko man di Action Marlon, wala gid siling sa mga CCTV, dari nga naka-install, kay kalabanan nga may ato, pero ang iyang arrange bala kung tanawon Action Marlon, ang capacity sila sir. Excuse me sir, may CCTV dari sir, naka-install, check pa. Pero ato sir, hindi na sakop dito no? Amo na ang problema, kahit Action Marlon, ini bala ang pang gagmay na ka pang store, ini bala nga CCTV, kung ang iyan nga range tanawon mo,
ang capacity sini nga makuha ay action Marlon daw hindi gid amo ni kawide nga Aha. makalabot gid sa may dalan. Oo, pero gina-try check sa kapulisan kan may mga iban pag nga CCTV nga makakuha sila sang anggulo diri mismo ya sa may ginuntaran na sa insidente. Sir, wala pa medical status or bulletin ang victim. Wala pa. Yes, so for action. Yes, sorry, ang utod. Sige be. Di ng bata Utod. ya, sir. Oo. Ari, Action Marlon, masyadang ko Action Marlon, ha? Kayo Sige. tanan nga, ano, kamati na. So, bali, hindi mo kilala. So, teka, hindi namin sure nila. Hindi ko lang kilala. Kasi siyempre, lain mo ko yung balay mo. Wala mo ko ano, sa mga partido. Di ako sinuli yung mga bakada ko na, no? So, why background? Si Papa mo, pati wala mo ko ano, ay siyempre, wala mo ko lang ano, siya yung kalibutan mo, dugay, lumidyo, so ay kami naman dito, hindi kami mayo, close with daw. So, hindi kami good term. Kasi siyempre, ano mo ko, tani ka, hando mo ko, tani nga nag-order pa ko siya cake ni sini nga pag-stay yung kay siyempre ano mo ko tang siya mo hindi kami good term lang siyempre plano mo ko tang siya nga mayuhay kami mo pre siyempre wala makugamay hindi nga kung ano pang iya kasi in a good way guro may ginamay na sa guro nga para sa ako guro nga kayuan ni guro yan mo na nga ginatagaan yung mga space balaw pero wala man ko gala o mga mo ni matabo siya kay wala man ko dumdungan ni kontra ni siya kay ka okay man siya do wala man siya silinga ano yung iba niya tao nga sila nga kontraho no kung ginadumtan daw ano wala man siya ano ya wala mo dito pa mga proseso siya wala man sa mga trato yung sino ya tikal-tikal lang iya yung mga inubo nga storya pero wala sila ano gid personal nga mga storya nga mga kung sino mga tao suya sa wala man inom siya wala na inom lang siya bro bugong siya wala siya ano ya wala sa akin siya niya kung ano ya mula ako ni adlaw lang mo bugong siya wala ko na sig na mind ya Magila ko na sila, piyak balaya, pero gadristo lang ko sa ako, personal nga kabuhi. Ano mo na yung mix bakit eh? Amay ko. Tatay mo. Kilala mo ni si Toto, sir? Hindi ko kilala, kaya siyempre, hindi ko kilala. Mga pinang bagom lang kami ni sila ngayon, at hindi ko kilala. Hindi mo, sir? Taga-dariman niya, taga-yapman. Pero hindi ko na kilala kung sino. Nasa kay bagom lang kami din nagsailo sila yung Andre. Hindi nagaling sa tatay mo? Nga may gas. Isa yung motor, inyo ni motor? Ako ng motor. Okay, din sa nagaling ta? Sa balay, nagulang sa balay, kaya bigamo sila. Hindi siya makato. Wala man siya nagambal, balik nga may baklo lang di sa ako. Bago lang isa lang. Oo, i-expect ko mabakal sa bugas or something butane, di kay deportable lang kami mo. Pero sir, kabalo ka nga kabuna, kung naging katuan sa mga lalaki na nagpakilala, pulis mo papakalimutan. Wala ko na idea. Siyempre, kami piyak balay, wala mo ito kakadto. Sila kung ano nga si Dintiga, tabon sila. Si Mark. Matulak. Ano ba yung first time tatantanik? Adonis, matulak. Mga pila nila dyan? Mga 50 plus. Yung kasaray, tangin niyo balay, sir? Oo, kasaray kayo balay. Sir, dari sa Gatiner, sir? Grabe sila eh. Ang address niya, Beth? Sa Drielo Blacks. Barangay Singkang. Barangay Singkang. Singkang man. Yes, Action Marlon. Ano, brand tatay? Action Marlon, gali ang salakyan, no, kung ang motor ba lang ang dinsakyan sa biktima, iyan niya ganit yun lang. sa iyong mga bata. Kag wala man idea ang bata yan niya nga kung ano ang whereabouts ni isang iya nga tatay kay lain man niya ang iya nga ginaisaran. Nang parehas ka taga Singkang pero taga Halubrak niya tatay kag siya taga Paggayak. No, so kuno gani sa iya wala man kontra iya nga tatay no pala sugid lang ito niya kung mag-inom ko na nagasikan pero kung sa kontra ko niya wala man niya Action Marlon no sa pagkabalo niya wala kag wala man sa idea sa natabo kagina sa allegation to o kana sa ginto adyo sa iya nga manghod. Oo nga, may armado. Okay. Kaya ining si Mark kagin interview mo baga wala akson Zel taga Bangga yap siya ga puli ining yesterday amaya si Adonis sa Porok Hollow Blocks. So posible dito sa Porok Hollow Blocks nagkadto ang armado nga tao so ay kabalo ini si Mark. Wala action na Marlon kailan ang ilang nga balay sa iyang papa. Yes, subong kalalain gid ang mga kabataan sa Action Marlon. So ginawla-tula kapag ni ang report. Las 8:25 Action Radio Philippine Standard Time ang ngalan sa biktima Adonis Matulak 50 anyos more or less mga 50 plus ang pagidaron taga Porok Hollow Blocks Barangay Singkang Airport Syudad sa Bacolod ang panaysayon sa nga bata nga si Mark way man si Idia
sadtong ginasiling sa isa pagid ka bata sa nga victim sa unang interview na Aksyon Nozel nga may ara sang armado nga mga tao nga nagpakilala nga mga pulis no nga nagapangita kay Adonis nga ni. Sumunod diri sa istorya magka-aksyon nga ining si alias Tute nagsugo sa kay Adonis nga magbaligya sang droga pero nagpamalibad din sa Adonis. Ayhan may kantanan ini sa sining senaryo kaina ang natabo sa biktima nga si Adonis. Ang mga gunman o kung mga tagluthang o tagluthang o kabalo kung pamabalaan ko bilog to gasakay sa ranger nga salakyan. Nagkadto pa kadto dira sa area sang dalan sang barangay Alihis. Ang Lacson extension sa unhan da makakson kung diritsohon mo area na sa barangay Alihis mo. Alihis nga National Highway na ina. Ang report kasumunod diri sa aton ang igo sang biktima ara sa kilid sang yasining ulo kag subong ara ginabulong sa hospital. 26 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Balikan ta na lang ang hinga po sa nabing report ni Aksyon Zel kung may ara sa dugang information. Aksyon Zel, please come in. Aksyon Zel? Aksyon Zel? Action Marlon? Okay. Yes, Action Marlon. So, live na daw Action Marlon sa aton sininga Facebook man. No? Okay. Kung sa nga, makita na sa aton mga action diri ang area. No? So, liwat Action Marlon, recap para sa aton nga Facebook live na lang. No, ini ang natabo nga pagpanguthang Adriel sa isa ka biktima nga ginsilala kay Adonis Matulak. Adonis Matulak ay sa Hollow Block, Singkang Airport, o kung sa barangay Singkang. No? So, subong wala pa kita sa medical bulletin, pero ini ang ginaaligar suspect nagasakay sa White Ranger nga salakyan. White Ranger nga salakyan kagasuno kagina sini sa iya nga bata nga menor de edad nga babayi nga kagina ginasulod ini sa armado nga grupo o kanay pakilala pulis pero wala sa nga ID o kung mga identity sini Action Marlon, no? Kagaginigtan sini. So, naghulam ini siya sa motorsiklo sa iya nga bata nga kay Mark sini kay tungod may katuan na. So, wala man naglisensya pero ang iyay nga natuad sa iya nga bata sini no nga i-clear ya ang iya pangalan. Angot sini ya, no? Sa kagina nga illegal nga drugs kaya ginagad sini ko no kung ni tawag gina-encourage bala nito ni nga magabaligya sa illegal nga droga niya ang iyang amay o kan ang biktima ni si Adonis pero nagapamalibad ini o kung hindi gusto mag-intraya sa illegal nga bulunghaton Action Marlon. So far amo na diri ang latest pang update kaya nagakandak pa ni sa nga investigation man ang sa bahin sa nga Police Station 8 Action Marlon. Sige. So naglabay diri ang family going dira sa Maya Provincial Action Marlon sa kaya sa tricycle no padulong dira sa subong sa Maya Provincial Hospital. Aksyon Zel base ma-check mo na lang ang latest nga sitwasyon o medical bulletin sa biktima. Yes, so try ko Action Marlon. Sige. Kung ano may balita na rin ang sabayin sa kapulisan. Ara na magawa na siya sa initial investigation. Sige ba? Mawangkot ka Action Marlon. Okay, kadamo naman din sa kapulisan. Sir, wala pag-aid medical bulletin. Yung pakatuan Action Marlon sa nga Police Station 8. Diragin sa check na. Sige. So, ang talangan na ang medical bulletin. Pero initially, ang igo, ara sa ulo, kagina, no? So, diri sa kapulisan, nga nag-investigate sa shooting incident diri sa may Lacson Extension. So, sir, confirm lang, sir, ang initially, sir, ang sakay sinisang suspect o nang ginsakyan is white man nga Ranger. Yes, so i-confirm na. Pero initially, nga report, in Action Marlon. Initially, going to Alihis Road, no? Ang White Ranger niya initially, Action Marlon. Sige. Going pa dream. Going pa di arko nga ruta sina Action Marlon pero hindi gid bala maklaro kung diin gid sa nagliko.
Araneta. Kung diin siya nagliko kung sa Alihis bala ako na sa Araneta pero dira ang area. No kay ti ang nasambit ang kumpanya Action Milo niya Alihis na ang area. No so pero hindi hindi pagid ma-confirm kung diin ini nagaliko. Pero so gin try man ning Lagson. So wala na. Yes, so wala pa Action Marlon kay ti pag-abot gin una ni anay kag ginagaw ini ang victim dala sa hospital kag gina-revive pa kadina. Subong gin kaduan naman sa kapulisan dira sa may provincial para ma-check ang medical status sa victim. Sige, Sel. Yes, Action Marlon, mag-aantabay kita sa dugang update. Standby lang kami diri sa Facebook Live no para sa aton mga kauturan kay para ma-feed up dayon ang dugang update sa Action Marlon. Sige. Action Marlon, live kita diri sa buong sa Lacson Extension Initi Action Zil Minarbo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Firing line! Ang iningabahin dala sa aton sa kaluwan sa Blue. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga Okay, balikan tayo yung nagpadala sang damo nga mga mensahe naton ho, no? Bao sa shooting incident gano, wala na malabutan iba't nga balita, no? Kay may shooting incident naman. Okay, sige. Nancy Garcia, ari sa may katabla, Baybay, Talisay City, Ike Carmona. Okay. Rochelle Fulgencio Susana, good evening. Francine Nathalie Bautista. Good evening, Sir Family Bautista. Memes Morales Monteras, Anabel Halong. Pagsakay Paboracay Maaw. Francine Nathalie Bautista. Hay lang da gali sa pinalangga kong asawa. Aiza Pantonia Makasling. I love you Halong Kapermi from Boy Kisi. Dinenjo na. Dawa-dawa na lang gid makabati kanyo shooting kag drugs daw wala na. Wala anad na ang tao. Okay. Kathy Ver, hello, good evening. Toto Balulot, Bayong Gabi, Georgia Gargarsiran. Good evening. Akso Marlon, may salin Guru. Ang armas kay wala sang may nakabati sang lupok. Sige. Virgie Olpinda, Himbong Dio Campo, kun ulo gid ang igo iya daw duwa-duwa gid ang kabuhi iya. Kabay lang nga makasurvive sa. Okay. Armand Juanico, Habalya Steven Granada. Jengkin diya lang doon, ahay, kasad gid. Wala na untat ang pinatanay dira. Sad gid sad gid katama, Ma'am Jengki. Salamat, iban balikan to nagadugay. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa.
Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat nato nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Pongar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa
Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog gramo diri sa action si manager suportado din katama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account Kuning, ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning, bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning, bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning, kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning, kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning, batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning, isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Kamon taray ang mga balita halin sa Bacolod City Hall with Action Art ay hupon. Action Radio City Hall Report. Action Art, mayong gabi sa report please kami. Mayong gabi Action Marlon, nagasunlog man no. Maginubuon naman na dapdi subong. Ani. Thank you gid gali sa aton masaligan nga amigo nga nagsawag nga nag-inform. Parte sa shooting kay hinatay na gito, then inform kita regarding sa shooting, no? Subo-subo ni Action Marlon, pero karon guro mabalaan na niyang latest na medical bulletin.
sang victim. Now, balita kita sa Bacolod City Hall, since starting today, June 16 until June 30, kundi alert level 1 ang Bacolod extended, ina siya. Right after nga tikon madumduman mo kahapon, 0 case man ang Bacolod, way man problema mo. Kung kaso sa COVID-19 ang pagambalaan. Siling din ni Executive Director sa EOC nga si elected Councilor Emang, comebacking councilor, kahit siya pa man na yapon Dr. Marlon until June 30 pa man mo. Sunod sa iya, siling niya kabay pakuntan noong ang extend sa alert level status sa Bacolod until June 30, hindi ini mangin rason nga madula na ang gada sa mga Bacolod noon nga magpatigayon sa ginatawag nga pagpabakuna. Kay siling niya mabudlay ina nga ang tao nagakuan namla, do nagakumpiyansa na gid. Kag in fact ang reminder gani Action Marlon, while nga ginadiscuss man kay na ang party sa issue sa face mask, sila nga mas dami gidiyang sundon gihapon sa mga taga-syudad sa Bacolod ang health protocol kag safety measure nga isa na diri amo ang pagsuksok sa face mask, especially magkadto sa mga matawo nga lugar o pampubliko nga mga lugar o kung mag-attend sa mga gatherings nga enclose ang lugar. No, kay para ibitar sila niya sa problema sa COVID-19, kay hindi malikawan, sila nga pasalamat ganing kita diri sa Pilipinas, kag especially sa Bacolod City and Negros, kay waay sang natabo nga pagtaas sa cases ang COVID-19. Pagod sa ibang nga mga nasyon, siling ni Councilor Emang, puwerte ang pag-spike sa cases mo. Hindi kita dapat mga tagkumpiyansa kay kung pamahog sang COVID-19, ara pa na siya gihapon. Amo ning reason suno sa iya nga ang mga Bacolod noon dapat gigani sila nga magpa-booster shots kamo, magkadto kamo sa mga nagkalain-lain nga mga vaccination centers, mega vaccination centers, para man sa tagsa ka mga barangay sa diin ma-avail ining booster shots. Yari ang palayag kaglang ko na ang public advisory ni EOC Executive Director Emang. Damo na nga mga inadlaw nga naga-zero ang aton cases of new cases for COVID diri sa Bacolod. We would like to remind everyone gyapon no, gusto tagid pa ipahanumdum nga ang paggamit ng mask is still essential kung ara kita sa mga gatherings or ara kita sa public, no? Kung ara kasi inyo balay, okay lang, or kung outdoors kag wala masyado tao, but kung may mga, kung madamo gani tao, dapat nagagamit di kita gyapon sang aton nga face mask properly. Kag ang isa pa gyud importante nga bagay as of now kay actually Action Art, swerte lang kita kay diri sa aton sa Bacolod and sa Pilipinas wala pa sang outbreak liwat sang COVID cases, pero in many countries damo kasaka man ang ila mga cases of the different variants. So ang aton Lakson Maylon sa palayag ni EOC Executive Director Emang. Now talking about the booster shots, pwede pa Action Marlon kay gamay naman lang ni. No problem. Ang palayag diri ni Ma'am Emang, based on the data sa EOC, as of today, more than 50% pa lang sa itong total balang ganamoon sa mga Bacolod nun nga nagka first and second dose. Ang nagpa-booster shots, first ining nga booster shots, mga 50% pa lang out of the total number sa itong nagpa-first and second dose Action Mar. Kay siling diri ni Executive Director Emang, siling niya tinagkumpiyansa na gid posible atong mga nakakumpleto sang first and second dose. Kay siling niya why nang iban gana magkadto sa mga why do nadulaan no blano sa mga interest nga magkooperar sa vaccination drives in city. Siling niya gani niya ginaulat naman isang mga tao na posible may increase nga matabo o kung may aras sang spike
antes magpadulong sa mga vaccination centers ka magpagutok. Kaya dapat na subong kay ara ang schedule, ang tagsa ka barangay may designated area sila, especially sa health center. Pag-schedule ng ginapagwa, dapat dito na nga daan i-avail ining pag-booster shots. Kay subong way problema kung vaccine ang pagambalan kompleto sa tanan nga brand ang Bacolod City. Ari balikan taton ang palayag ni EOC Executive Director Emang. Ang aton nga booster, hindi pa masyado gikataas kay ang iban di nagkonfiansa na nga kompleto na first and second dose, for example, kag nagnubo ang cases. Usually action art sa amon nga observation, once nga may reported cases kita kag may reported nga pagsaka sa mga kaso, dara naman nagaginotok ang aton vaccination centers. Pero kung daw magkanay-kanay gani ang mga cases, ang aton nga mga kauturan daw naga-relax man, wala sila nagahatag isang pagtamod sa booster dose, but which is very important, especially kung may mga comorbidities sa action art. Inablang may mga ginabatsyag na nga daan, ang mga nagapadialysis, ang may mga chronic illnesses, dapat nagapa-booster gina sila. As of now, dapat naka-second booster na. Booster dose siguro sa aton A1, A2, A3, posible naka 50% kita. Pero non-confirmation ni EOC Executive Director Emang. So parawagan sa mga noon nga way pa first dose, naka booster shot. Dapat magkadto na no sa ila sini nga mga barangay, pagi sa barangay officials mag-coordinate kaya ra sa barangay health center ginapatigayon ang vaccination drive activity. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Firing line! Salamat Action Art, mga balita gikan sa Bacolod City Hall, alas 8:57 na. Action Radio Philippine Standard Time. Dugang detalye angot sa panibag-o nga shooting incident nga nagluntad sa mga gabi sa Lacson Extension. Ang biktima nagasakay sa motorsiklo, ginatiro, adonis matulak, ara subong ginabulong sa ospital. Ang ato sa kapulisan padayon nga nagausisa sa kaso, kag ang mga taglothang nagasakay sa puti nga Ranger nga salakyan. Firing line! Ang iningabahin dulong sa aton sa kaaluan sang Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas. Naton, June 16, 2022, Action at Patrol karon las 9:30 tubto alas 11 with Action Eric Magbanwa. Iban nga balita nga way ta malabutan sa iban nga mga news kag public affairs program sa Action Radio Bacolod. Inyo ka aksyon Marlon Hirvoya nagabilin sang good night. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio.